Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Isa sa mga pwedidang pansang kabataan nga biktima sang pagpang-abuso sexual, ginamaltrato. Pwera sa nga ginapatrabaho o kun mga wala sang puluyan sa Negros Occidental ang Kalipay Negrense Foundation Incorporated sa Bacolod City. Ang foundation ang nagadumala sa mga pulian kag nagahatag sang suporta sa mga komunidad nga nagatuyo magduso sang kinamatarong sang kabataan kag maghatag sa ila sang mga kinahanglan para sila ang magdako sa isa ka masadya, hilway kag mapinalanggaon nga palibot. Sini nga mga kapuso, tutukan nato ng sitwasyon sa ato mga kabataan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sila nga nagakinahanglan sang pagpalaga, kag syempre sang ila makabig kaugalingon nga puloy-an. Let's all welcome Executive Director sang Kalipay Negrense Foundation Incorporated kay isa ka advocates para sa children's welfare sa probinsya sang Negros Occidental. We have with us si Sir Mhel Sillador. Hi Sir Mhel, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. May aga. Good morning, Adrian. Sir, I would want to know, first question, paano ka man yan nalinya sa children's welfare advocacy man diri sa probinsya sa Negros Occidental? I joined Kalipay back in 2015. It was initially for the purpose of helping out the foundation. Na tani, mabuligan namon I can remember, in one fundraising activity. Okay. But it was that experience that gradually introduced me to the realities of the children welfare here in the province. And from there, gradually I joined the foundation full time, and since then I've been in Kalipay and doing its causes and its advocacies for the past 6 years. Wow, kanami, sir, sa imong istorya, sir, no? Sir, let's talk about the present situation sa mga kabataan nga ginasakit, kag mga kabataan nga makabigbala naton biktima sang pang-abuso even at home, maskin sa ila sunod sini nga mga puloy-an. Ano ang mga kabudlayan nga ila ginasugata base sa inyo nga mga pagtuon? So damo gid, different cases ang amon na experience. May bata 10 years old, naging bilin lang sang iya nanay, abandoned in an empty lot, in the city. There are also those children who have lived for several years in the street because, when I asked them, I was really surprised. Now, why would they prefer, when I realized na may balay man lang sila gali, why would they prefer to live in the street? That their answer really surprised me, Adrian. They said that the dalan is safer than their house. Wow. Because these kids have been abused by the people that they live with in their houses. That's why they would opt to live in the streets. Sir Mhel, now you sit as Executive Director ng Kalipay Negrense Foundation Incorporated. Kalipay means joy, happiness. What are the core foundations of your organization, sir? Ang goal gid namon sa Kalipay is maga-provide sa isa ka fun, loving and safe environment para sa mga bata nga wala may mapulian. And we hope sa amon pag take care sa ila nga mapatapos namon sa sila pa-eskwela or mapangitaan maayong bag-o nga pangabuhi nga kag-chance sa in life. And kung may chance man nga mapangitaan sila parents nga maka-either adopt or maka-foster sa ila, because no matter what we do in our facility, nothing can substitute the love of a family. Since Kalipay started back in 2007, we have more or less helped around 500 to 600 children. Right now, in our 2 Kalipay homes, we have 96 children residing. Kag ang amon gid nga goal nga ma-share man sa tanan nga ang pag-atipan sa mga bata diri sa Negros is not only the responsibility of NGOs like us, that everybody has a role to play in making sure that we provide these children a very good future. After all, society is best judged by how it takes care its old people and its children. So tanan din na di may ara role.
Well, sir, last question. Now, how can the public, paano kami makabulig man or paano kami makakontribute sa mission and vision sa Kalipay? Oh, as I have said, tanan kita may role no sa pagprotekta sang rights ng mga bata. I would like to invite everybody to please visit, www.kalipay.org para magbalaan naton kung paano kita kabulig through sponsoring sang bata nga ari diri sa amon or makabulig through sang pag-volunteer kag pagtudlo sa inyo mga skills para sa mga bata namon nga edad na nga para magka independent life man sila. This month is the Adoption Consciousness Month. So although unfortunately ang adoption hindi very popular nga kultura, sa aton kultura sa Pilipinas, but please kung may ara kita extra i-consider naton ang pag-adopt kag pag-foster. Please go to your nearest DSWD kung paano kita maging adoptive parent, kung ano ang tama nga proseso. Again, as I've said, no matter what we do here in Kalipay, nothing can substitute a forever loving family. Simple mga pusong panawagan sa makaangay ni Sir Mhel Sillador nga Children's Welfare Advocate diri sa probinsya sa Negros Occidental. Panawagan ang mga Negrosanon nga magatindog bilang tagpangapin sa makabataan sang aton nga probinsya.